This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. Padayon pa nga ginatun-an sang Iloilo City Agriculturist Office ang plano nga pag-implement sang off-season sa Iloilo River. Sunod sa opisina, mas maayo kung i-regulate ang pagpamunit sa suba o kung pagkuha sang isda agud nga maproteksyonan ang mga nagabusong kag mga magagmay pa. Plano man nga i-amend ang existing ordinance nga nagaprotekta sang Iloilo River. Nahibaluan nga plano man nga mag-propose sang guidelines para sa nagkakaigo nga disenyo sang bunit kag kadamuon sang isda nga pwede mahulik sa Iloilo River. Report nagikan sa Iloilo City Hall. Ini si Kabanderang Alex Escalante. Nagabandera sang matuod-tuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera